Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagpatuman sa no vaccination, no ride nga pulisiya sa Balicar Transit Incorporated, ampara na lang anay sa mga pasahero padulong sa Negros Occidental o kung mga taga Negros Occidental nga magagwa sa probinsya. Kutob lang anay sa mga pasahero nga magabiyahe pa Cebu kag ang mga magahalin sa Cebu pabalik sa probinsya pangayuan sa negative RT-PCR test kag vaccination card sa ila pagbiyahe sakay sa bus sa Balicar Transit Incorporated. Kung sumuman, mga requirements nga ginapangita sa mga pasahero nga magapadulong sa Zamboanga. Sunod sa kay Jade Cibalios, pamuno sa Media Relations Office ang VTI, kabahin inisang pagsunundan sa national government agud mapangapinan ang mga pasahero batok sa nagasaka ang kaso sa COVID-19. Ang strikto nga minimum health protocol ang padayon man nga ginapatuman sa terminal kag sa sulod sang bus nga nagabiyahe nga nasakpan sang probinsya nakip na ang Bacolod City. Ginahaylo man sang tagdumalahan sang bus company ang mga pasahero nga luyag mo pabakuna sa vaccination center sa sulod sang terminal.